The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Inalan sa kasulatan sa aton sini nga adlaw makita sa mga kasulatan ni Pablo sa mga taga-Galacia kapitulo 6. Kaagaakon pagabasahon ang versikulo 7. Ang pulong san Dios nagpahayag sa aton sa Galacia 6:7. Dili kamo magtalang, ang Dios indi tiliaw-tiawan. Kay bisan ano ang ginasab-og sang tawo, inaaman ang iya anihon. Ikaw kag ako, ginakapoy ang aton Ginoong Jesucristo, nag-agda sa aton nga magkari sa iya kay siya ang maghatag sa aton sang kapuhayan. Kung ikaw kag ako, ginasakit kita sang sini nga kalibutan, ang aton Ginoong Jesucristo nag-agda sa aton sa pagpalapit sa iya kay siya amo ang makatag sa imo kag sa akon sang kalipay nga dayon. Kung ikaw kag ako pangapkap kita sa kadulom sang aton nga pagpangabuhi, ang aton Ginoong Jesucristo nagpangagda sa aton nga magpalapit kita sa iya kay siya amo ang kapawa, ang kasanag sang sini nga kalibutan. Katahom kay kun aton nga lantaon bala sa pulong sa Ginoo, wala sang anuman nga butang nga kinanglanon naton nga indi mahimun-an sang aton Ginoong Jesucristo. Kag katahom sini kay una gid tungod niya ginimun-an niya ang aton pinakadako nga kinanglanon, kag amo ini ang kaluwasan sang aton nga mga kaugalingon gikan sa kulipnan kag sa kapamakan sa sala. Ang tanan-tanan nga kinanglanon naton masarangan niya man ngay mahimunan. Kung masarangan niya ang pinakadako, masarangan niya man ang mga dalagko kag gagmay nga mga kinanglanon naton. Kagatahom sini kay ang aton Ginoo tuman na siya sa imo kag sakon. Gani ko lang taon niya naton sa Biblia ang ginambal dira ni Pablo sa Korinto, He is our sufficiency. Tuman na ang aton Ginoong Jesucristo. Wala na sang iban pa nga kinanglanon kita kundi siya gid lamang. Kag amo ini nga kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, dapat nga sa tanan-tanan niya tion magpalapit kita sa iya. I heard the voice of Jesus say. Bag-o kita pamalandong sa pulong sang aton na Ginoo, gusto ko man niya pahibalo sa inyo nga ang aton niya programa sa kahanginan yara man ini sa aton niya Facebook. Kag ang aton niya Facebook page, i-search ninyo ini Tinapay sang Kabuhi. Kag yara dira ang compilation sang aton niya nga daily broadcast. Kag kung gusto ninyo ma-access ini, pwede ninyo ina maklik kag paagi sini makapamati kamo sa aton niya broadcast. So gin-encourage gid namon kamo nga makapamati kag maka-access sa aton niya Facebook page kag bilin kamo dira sang comment agod nga amon man nga masabtan. Katahom kay ang aton ni Ginoo naghatag sa aton sang nagakalain-lain nga mga pamaagi nga mapalayag naton sa kanginan ang iya nga pulong. So kabay pa nga ang ini nga mga pangita naton sa pamaagi nga mapalayag pagid naton ang pulong sa Ginoo sa kadam-an, aton gid ini pangamuyuan. Kay ang katahom sini kay ang tagsa-tagsa sa aton may buluhaton ni gintugyan ang Ginoo sa aton. Kag isa diri, the least that we can do is to pray for the ministry of our Lord, especially those who are in the radio ministry. No, magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sang aton nga Ginoo. Kag ang aton diri subong topiko nga ginatun-an amo ang ginsulat
ni Pablo paagi sa pagbugna sang Balang Espiritu sa iya natuhoy sa aton buluhaton sa tunga sang aton niya pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Isa ka butang nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga yari kita sa sini nga kalibutan apang indi kita iya sang kalibutan. Now this has something to do with the ethical nature of our lives. Ikaw kag ako nagapangabuhi kita sa tunga sang mga katawhan kag kadam-an sini mga di tumuluo apang ang isa ka butang nga makita man naton sa pulong sa Ginoo nga indi kita iyaya sang kalibutan. Ano but silingon sini nga ang aton pinamatasan, ang aton kinaugali, ang aton nya kinaiya lain ya, may kinatuhay, may dako nga kinalain, diferensya sa tunga sang mga katawan sa kalibutan kag kita ngayara sa katawhan sang aton Ginoong Kristo. Kag tungod sini ikaw kag ako may ara kita katungdanan nga mangin kapawa nga mangin asin sa tunga sang sini nga mga katawhan. Kang katahom kay katulad sang isa ka asin, katulad sang isa ka kapawa. Tam-an lamang ini kagamay. Pero sa tion nga mabutang ini siya, ayan sa pagkaon, ulutanon dra, linuto, anong gakatabo? Iya ini maipiktuhan ang sabor sang sina nga linuto. Maipiktuhan niya ang kadulom paagi sa pagpahayag niya sang kasanag. Amo ini ikaw kag ako. Walay sa payan nga diutay lamang kita apang dako ang gahom nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon. Gani ang kamatuoran diri nga makita naton kag sa aton pagpamalandong sini. Amo nga makasarang kita magpanglakaton nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga wala asing kapaturan nga magamo kag naulipon sa kadlok. Kag suno sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, samtang nagahulat kita sang iya ikadua nga pagkari, may buluhaton ni gintugyan ang Ginoo sa imo kag sa akon. Kag isa diri sa aton nga ginapamalandungan, makita naton we need to be helpful. Ano bot silingon sini? Ikaw kag ako dapat nga mangin mabinuligon kita. Kay nga aman sa sulod sang aton iglesia may mga kauturan kita nga dapat naton buligan. Kag sa piyakabahin, may mga kauturan man kita nga dapat naton batunon ang ila pagbulig sa aton. Kay nga man, sa ginambal naton, we need each one of us. Kinanglano naton ang kada isa sa aton. May mga tinion nga kita amo ang nagabulig, pero may tinion man nga kita man ang buligan. So umaning makita naton, we have here the practice summoned. Kag ano ini? Sa nakita naton, pamalandungan na naton ini, sa ginatawag naton diri the sinning brother, we are to restore him. The burdened brother, we are to relieve him. The proud brother, we are to teach him to re-examine his attitude, his life. Kag ang ikapat diri, the learning brother, ginatudluan ang ambal sa Biblia sa aton diri, we are to encourage him to reach out to his teacher. Amo inang makita naton sa aton ni pagtuon sa pulong sang aton ni Ginoo nga dapat naton inihimuon. Gin saysay diri sa aton ni Pablo. Halin sa versikulo 7 tubtub versikulo 8 ang prinsipyo, ang kamatuoran sa likod. Ano ang rason nga ahimuon naton ini? Kag ang ini nga buluhaton ginahimo naton tungod sang ginatawag naton prinsipyo sang pagsabog kag sang
pag-ani, the principle of sowing and reaping. This is the principle stated. Amo ini makita naton. Nga ginahimo naton ini nga butang nga nagabulig kita. Kasapya kabahin nga dapat man kita magbaton sang mga bulig sa makauturan naton. Tungod sang pagtulunan na tuhoy sa ginatawag naton pagsabog kag pag-ani. Now the principle of sowing and reaping is a farming principle, but this has also value with regards to our spiritual experience. This is also a biblical principle. Ang muning makita naton kay ining pulong nga ginatog naton pagsabog kag subong man pag-ani. Ang pagsabog amo ini ang mga butang nga ginahimo naton, kag ang pag-ani amo ini ang butang nga resulta sang ginhimo naton. Katulad nga ang ginatawag naton pag-ani resulta ini sang pagsabog. So amo ining makita naton kag matun-an naton. Now lang taon naton anay may mga tatlo diri kita ka mga butang nga masapuan sa sini nga prinsipyo. Lang taon naton anay una sa aton niya nga tawhanon nga eksperyensya ilabi na gid sa pananom, sa panguma. Kag nga ibutang naton ini sa aton espirituhanon nga pagkabuhi. Diri naton masapuan kag matun-an. Una nga prinsipyo, una nga kamaturan nga makita naton diri. You reap what you sow. Ano ba silingon sini? Imo nga maani ang anuman nga imo nga ginpanggas. But silingon sini, kung nagpanggas ka humay, hindi ka mag-ekspektar nga trigo ang imo nga maani. Kung hindi, humay man ang anihon mo, kay ang imo nga ginpanggas humay man. Kung nagtanom ka sang santol, hindi ka mag-ekspektar nga magpamunga ini siya sang paho o kon lansones. Kay nga man, kay santol ang imo nga gin tanom. Now, kung lang taon naton, kag kung aton nga usisaon ang ini nga ginatawag naton, eksperyensya naton sa aton nga nga tawhanon nga pagpangabuhi, makita naton nga amo man ina siya sa aton espirituhanon nga pagkabuhi. Kung ano ang imo nga ginhimo, amo man ina ang imo nga maeksperiensyahan. Kay ang aton subong nga sitwasyon, produkto ini sang mga desisyon nga ginobra naton sa nagligad. Our present situation is but a product of our past decisions or actions. Ano ba silingon sini? Isa sa mga butang bala nga makita man naton sa aton niya nga pagpangabuhi, amo ang ginatawag naton the cause and effect principle. Ang gintunaan kag ang epekto. Masami ang mga epekto may ara gid ina sang gintunaan. Nga nag-amo sini kay may ginhalinan, may kabangdanan ina. Sa aton yang espiritu na pagkabuhi, amo man sini. Amo ining aton sitwasyon subong. Kay nga man, sa mga nagliligad nga mga binulan, tinuig ayhan. May mga desisyon kita, may mabutang kita nga ginhimo, nga tungod ginhimo naton ina, ginsunod naton ina, amo ini ang resulta naton subong. So kung silingon sini, kung maayo ang imo nga ginhimo, maayo man ang resulta sini. Ayhan, hindi man matawag naton nga maayo, apang nibaluan naton nga may kaayuhan gid. Amo nang kinalain.
may posibilidad nga hindi man maayo ina ang resulta sa imo desisyon apang may kaayuhan gid ina sa punta. So, ang kamaturan man ni makita naton kung malain ang imo nga ginhimo, ti ang resulta sina malain man ayhan. Sa una paglantaw naton maayo. Pero nahibaluan naton nga may kalainan gid ina nga resulta. Kay una sa tanan, ang kabangdanan sini malain man. So, balik kita gamay para maintindihan naton, no? Kag aton ini nga matun-an sing maayo. Kung nangin mabinuligon ka sa imo nga pagpangabuhi, madamo ka sang may ginbuligan, kag ano ang gakatabo sa imo man nga pagpangabuhi, may ara gid ina nga balos. Kag ayhan kay balo ka o kon wala man apang may nagabulig gid sa imo. Tigay nga ano na. Tungod amo ng prinsipyo nga makita naton kung ano ang imo ginsabog, anihon mo man. Ayan sa isa ka tawo. Nagimo siya sang isa ka hindi maayo nga butang. Kag sa ulihi, iya nga nakita nga danag malipayon man siya, okay man siya, nami man iya nga pangabuhi. Pero naibaluan niya nga hindi ato maayo nga butang. Kag pila ka adlaw, tinion lang ang magasukot sa iya sang sina nga butang nga ginhimo niya. Kaya nga man, the principle of sowing and reaping. You will reap what you have sown. Amoy na makita naton kung sa aton pa kung matarong ina maga-ani gid ikaw patod gid ina sang matarong man nya butang. Apang kung malaot na maga-ani ka man sang malaot man nya butang. Kaya amo ina makita naton sa prinsipyo sa pulong sang Dios. No, ikaduha diri nga makita naton, your harvest is greater than what you sow. Ano ba't silingon sini? Ang imo nga ginani, labaw pa, dako pa, sang sa imo nga ginpanggas. Ang binhi, tamaan na kagamay. Pero ang imo nga patubas, dako. Ano ba't silingon sini? Ayan, isa lang kasalmon ay mga binhi. Pero sa imo nga pag-ani, isa na ina kapaniga. Kung sa aton padako, labaw kag madamo ang imo nga pagaanihon sang sa imo nga ginpanggas. Ini nga prinsipyo kung aton nga lang tahon sa pulong sa Ginoo tamaan gid ini ka matutuod gid. Lantahon talang sa kabuhi ni Joseph. Amuning makita naton anong ginpanggas niya. Nagtindog siya sa matarong. Gintilawan sa San Diyos, paagi sa asawa ni Potifar, nagtindog siya sa matarong. Anong natabo? Sa una, nga mga tikang niya, kung ato niyang usisaon da makambal kita, di indra, ang kaayo San Diyos. Ginimo niya na gani matarong tapos ginbilanggo pa siya. Ginlipatan pa siya sa pila ka mga tinuig. Apang nibaluan nato niya wala nagtapos ang ina nga eksperyensya ni Joseph. Kay sa ulihi nga bahin, nag-ani siya sang iya nga ginhimo. Kaglabaw pa ang iya nga ginani tungod sang iya nga ginhimo. Amo man ina ang makita naton, kag masapuan naton sa kabuhi sang mag-asawa nga si Isaac kag si Rebecca. Ang natabo sa ila, may pinasulabi sila. Ang bana si Isaac, ang iya pinalangga amo si Esau. Si Rebecca ang iya pinalangga si Jacob. Kag anong natabo? Amo lang ina ang ginubra sa sina nga mag-asawa. Pero kung lang taon naton ang kabuhi sa sini nga duwa ka mag-utod, kag ang ila kabataan, kag ang ila nga makapuhan, tamaan kagumon, kaya nga man tungod sang sina nga mga butang.
So, amo iniya kon aton nilang taon, dili naton masapuan nga amo ni gali ka importante ang aton mga desisyon, ang aton gali nga mga binuhatan. Kay kon ano ang aton desisyon nga ginobra subong, may dako ina nga epekto sa aton nga palaboton. Amo ng prinsipyo dira nga makita naton. Now, ika-tatlo diri nga masapuan naton sa sini nga ginatawag naton sowing and reaping principle. You reap later than you sow. Ano ba silingon sini? May ara gali nga ginatawag kita waiting period. Reaping may not be immediate, but it will definitely come. May mga tinion gid nga hindi insigida, kun hindi mga pila pa ka mga inadlaw, ayhan sinimana, ayhan binulan o kung pwede man nga tinuig. Kag may mga tinion pa gani nga hindi naton ini maani samtang sini nga pangabuhi naton subong. Apang nibaluan naton nga pat-od gid nga magaani kita sa palabuton didto sa ginrian sang aton nga Ginoo. That's why kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, tam-an gid gi importante nga ikaw kag ako magtuon kita kag mag-andam kita, kay may dako inigali nga konsekwensya ang anuman nga butang nga ginahimo naton subong. Ayan sa isa ka estudyante, wala siya nagkodigo kag nag-cheat sa ila nga final exams. Madiferensya gid ayan sa isa ka estudyante nga nag-cheat siya sa iya final exams. Ayan sa sadto nga estudyante nga wala nag-cheat, nubo ang iya nga score. Ato iya nag-cheat, taas ay iya nga score. Pero atong wala nag-cheat, klarong iya konsensya. Kag makalakat siya, tadlong. Atong nag-cheat, ano iya? Ara sa iya nga basi, madakpan siya, kag makick out siya, ma-expel siya tungod sang iya nga ginhimo. Amo niya kung aton nga lang taon, may mga konsekwensya gid. Kag ano ang matabo? Ikaw gusto mo nga magpakonsulta sa isa ka doktor nga balaan mo nga cheater, o kon mapatindog ka sang balay, kag imo nga ginahire isa ka engineer nga balaan mo nga ginbakal niyang iyang lisensya? Kulbaan kasi na. Di bala? Di maamo na nga kinanglanon gid nga mag-andam kita sa aton nga pagpangabuhi. Kaya nga man, may ara gali kita ginatog nga eternal consequences. Sa isa, kabana. Ang isa may ara extramarital affair. Ang isa wala. Anong matabo? Siguro sa may extramarital affair, daw excited siya kag ang thrill ara. Pero nabalaan niya nga sa unhan, kung madakpan siya, ano ang matabo? Hindi lang siya mahuwian ang iyang mga kabataan, ang iyang pamilya, maepektuhan siya ni. Apang sa isa nga nagtindog, kag subong man, nagbato sa temptasyon, anong matabo? Klarong iya konsensya. Kag nga ang ina nga ginhimo niya, magapabilin sa iya, kag magaani man siya sa matarong nga butang. That's why kung aton niya nga lang taon sa pulong sa Ginoo, let us learn to be far-sighted, which means that we need to see things according to God's perspective, according to what the future holds. Kaya nga man, sa unhan may paghukom, kag ang paghukom sang aton Ginoo pat-od kag patas. Kag nga ikaw kag ako, iya nga pahukman, suno sa iya nga talaksan. Kagabay pa, nga magapangabuhi kita, nga malipayon, nga may kaisog, tungod nakita naton ang ini nga prinsipyo, the principle of sowing
and reaping. Sa madason naman ni broadcast, ininyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayos.